Manila Broadcasting Company. Sa balita. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes na kita, Oktubre 18, tuig 2021. Aksyon Hotline. Nagabutlak si Haring Adlaw, kabay pa hindi na magtupa liwat ang ulan sa tion sang kahaponanon, especially nga tigin parayag sang pag-asa nga ang onset o kung nagsulod na diri sa Pilipinas. So ining kuan bala pag ang La Nina tinatawon ta ni abi kun ano ning epekto sa aton lakat sang mga sang panahon. Kumusta ka mo masuki namon na matagpalamati sa kanginan mga nagamonitor na karon nga aga diri sa aton sini nga pagpangalagad hindi lamang sa online kundi pati na diri sa on air nga mas madamo gid no ang nagatutok karon nga aga dinggaman nga bahin sa bilog nga region size ang aton gid nga pagpanamyaw, pularag ka naman sagwa sang pungsod nga nagamonitor paagi sa online presentation sa Aksyon Radio Bacolod ang aton gid nga pagpanamyaw. Halong gid kita permi, hindi kita magkalipat no nga sa gihapon ara pa no sa mga Pinoy nga ari lang sa Pilipinas, din ka man diri nga lugar sa Pilipinas. Ti ang problema sa COVID-19 di tagid pagkalimtan nga ara sa gihapon ang iya epekto. Feel free sa pag-share kag pag-like sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod para man nga ma-inform kamo sa mga latest nga update kag mga balita nga aton pagatutukan. Aksyon ay Tayhopon checking in diri sa Lunes naton nga presentation 68 days before ang Christmas Day. Ayaran naman 75 kadlaw ang nabilin para sa tuig 2021. Ato na, abi-abihon ang pagsulod sang 2022. Ano pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Big time oil price hike. Pagtaas naman sa presyo sa petroleum products. So, buwas nga adlaw nga muning paborito sa madalagko nga magkompanya sang langis ipatuman. Ay kasubo man iman amo na ning sitwasyon. Wala abot nga mataas pang presyo sang gatong. Ang balita nga ang maranhig nga sahi sang implementasyon sang motor vehicle inspection system ti subong man gadlaw maga-umpisa. Inbuhi na naman ni tinanong sitwasyon dira subong ang iba ding mga emission testing center gapugait nimo. Comelec Bacolod magapatigayon sang ERB hearing angot sa 99 ka mga registration application. Ang schedule 18 and 19 ti subong ini tubtubwas ibalon tabi kun anong sitwasyon anong proseso gid sini. Kag biyahe sang Ocean Jet nga mo ni siya ang nag-una konfirmar nga magarisyom man subong adlaw ho. Tibaloon tang sitwasyon upod sa patrol na karon sa bahin sa Bredco Port. No kaya arad ang patrol aga pa. I-check nila ni Aksyon Alvin Graba kung anong sitwasyon na subong bala. May mga pasayro ginban kay 8:50 ang second nilang schedule nga departure to Iloilo. Sino ba lang pwede magkabiyahe balikan ta na karon? Ano mga requirements bala na i-plaster ta ina dugay-dugay? Kaya importante ini sa mga biyahero
Actually, may nangayo na bulig sa akon nga taga Mulo-Bulo nga mapauli kung tanialin sa Iloilo. Galing kay hindi ko familiar sang ila to yung quarantine travel guidelines, pero ang Iloilo mas halog-halog compared to Bacolod mo. Ang Bacolod lately, ginakakuha naman, ginaalaw naman ang mga fully vaccinated nga magabiyahe, especially without requiring them sa ginatawag nga pag-provide sa negative RT-PCR test result. Hotline. Ibaloon talag karon o mga sementeryo sa Bacolod, kag Negros Occidental, sirado iniha sa Fiesta Minatay. Now, ang isa pagid, ang Bacolod amo ni mas lawig-lawig ho, kay from October 30 to November 2, amo na yung kalawig, amo ina ang patigayunon dira ang closure sang mga public cemeteries and private cemeteries. Mga sementeryo, tikon magbisita kamo sa mga minatay nyo, antes kag pagkatapos sila nga petsa dira na lang kamo kadto. Negosyo sa mga manugbaligya sang bulak kag iban pa ni piktado, kandila, may ma-display kag mabaligya pabala sini sa mga sementeryo ahead of time sang schedule nga closure, nga ginpapanahugan executive orders ang alkalde de Bacolod kag ni Governor Lacson sa probinsya sa Negros Occidental. Mga detalye sinabantayan diri sa aton sini nga pagpangalaga ng aton sini Lunes nga presentation buhilog ginadulong sa inyo sa Galwan sang Dr. Alfred's Green Coffee amuning kape nga ano pang ginapa na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Unahon ko lang ang patrol sa sini nga tinion kay check ko lang kung bala may mga biyahero na gidman nga on standby for 8:50 scheduled nga trip for Iloilo or to Iloilo City. Now, importante ni siya mo damo-damo ang luyag bang biyahe actually. Damo-damo nga mga magpauli may plano kung taning magpauli no sa ginatawag nga Fiesta Minatay. Tigaling kay kumo sirado man ang mga patio sini ambot ko madayon pining iban. Pero dali lang i-check tagid kung sino mga travelers subong ang pwede. Ano man ang ginapatuman dira sang Coast Guard ang pag-check sa area sang Bredco. I-check naton with Aksyon Alvin Graba sa patrol in a short while kay gusto ko lang tawon da kung may mga pasahero gin mga gahulat. Actually, Ocean Jet pa lang ang naghatag sang green light o kung naghatag sang indikasyon kag confirmation nga magabiyahe silang iban nga fast craft ni kapanilag pa. At least ang mga porter kag iban nga nagtrabaho dira sa puerto makabalik naman no kag may income budlay-budlay no kuna mula nang imo ginasaligan ti man no kabi man may development gali man ho atong gintiro nga PDEA agent dumduman niya to ang station 9 gali may gipasakaan na kaso kag daw ginatudlo nga suspect diri i-check na ni karon kay daw suspendidong pulis ko, no? Aber, pero now nato na ang report kag sitwasyon dila sa Bredco Port before kita magkato sa iban naton nga tupiko. Patrol report. Let's have Aksyon Alvin Graba na sa aton nga linya. Aksyon Alvin, good morning, please come in. Aksyon na art ang sitwasyon karon diri sa Bredco Port, particular ang terminal mismo sang Simplicio Palangka para sa mga biyahe 8:50 from Bacolod to Iloilo City. Aksyon art nag-amat-amat pa lang no ang abot sa pila ka mga pasahero. Hindi kita pwede makasulod dito Aksyon art kaya ginadumilian man of course. And
ang sitwasyon ng ugaling kaya nakita kita may pipila maiisip mo lang aksyon na art ang gahulat sa mga pasahero. In fact, kagina, base man sa pagpangusisa man naton sa opisina mismo sa Philippine Coast Guard, 39 bigid lamang, no? Ang sakay sa first trip, 545 sang Ocean Jet from Bacolod to Iloilo City Vice bakit padulong dito Aksyon Art. Actually, first trip, first day subong sang biyahe sa fast craft. Only ang Ocean Jet gid lamang ang nagpasakop o kung nagpahayag sang ila sining biyahe karon nga adlaw, while ang Wisam and Supercut Aksyon Art wala pa biyahe kag wala pa naton mahibaluan kung saan ugid ma-resume ang trips nila Aksyon Art on the part sang Wisam kag subong man sang Supercut, no? And we have the information also because naka-istorya taman si Sir Franca Carbon sa diin so siya as initial mansig panilagay pagid lamang, no, on the part ng Wisam kag Supercut inabangod ma-apply pa sila sa Marina, no, ma-apply pa sila sa Marina for special permit for them to resume sang ila sining travel. Of course, iginalantaw man diri ang isa sa ang ining interval actually ang ila sining permit Aksyon Art kag dalaman ang ila sining schedule actually kung anong oras sila pwede kay isa diri ang interval for safety purpose bala Aksyon Art. Okay. Sa tiyak sining subong medyo manilit pa ang pasahero going Iloilo City sa karon ginapanilagan man ina sa karon sang ibang mga nagapanag-iya mga operator abisang fast craft ni bandera. Yes, sir. Actually, ginahulat man natin sa karon si Commander, ako na si Station na Commander sa Philippine Coast Guard Station diri sa Bradco Port nga si Chief Petty Officer si Louis Campanier. Just so happen nga may meeting pa sa karon dito mismo sa ila sining main office Aksyon Art. Pero naka-istorya ka mo, sino gani pwede kabiyahe Aksyon Alvin? Ang pwede makabiyahe Aksyon Art as initial, I think bisan ng mga ordinaryo gid lamang nga mga persona sir, no, ang pwede lang makabiyahe sa karon initial lang sir. Pero initial right ano. Pero so far mga nakabiyahe lang kalabanan Aksyon Art Apo lang sir ang nalista nila kagina, pero gahulat man sila sang additional instructions. So ang mga nakauna to biyahe kay ina kundi pila to kabilog 29 39 at 39. Oo, 39. Okay, so ato sila ano to mga kuan lang to tanan mga apor lang. Apor pa lang ang ara sa ila sining list Aksyon Art yung may special nga lakat o kung may lakat abi going sa Iloilo City may mga importanteng kadtuan especially on the meeting kag i-follow up especially kagina so kay Sir Cornelio kagina nga may ara man mga miyembro sa military nga nagsakay kag iban pa. And actually, as to the guidelines ng Aksyon Art, number 1 diri na requirement is dapat fully vaccinated. Amo nang ginapangita nila, online health declaration form, kagang SPAS. Okay. Amo ni pero ang ining mga empleyado man kaangay sing mga siman abi nga may importante sila nga kadtuan Aksyon Art, no, sa Iloilo, like siman halimbawa may aran man sila yung mga requirements man kada may ining espas bala Aksyon Art kay ara nagdara tanan. Okay. Kung wala naman halimbawa sang espas o kung hindi sila fully vaccinated, ang importante may ara lang sila negative swab test result Aksyon Art. So far, amuni sa karon actually kay ginahulat man naton kay way pa man so far ginahulat man naton ang miyembro sa Philippine Coast Guard. No problem. Pero dira ang nakita mo da nga naglabay si imo, medyo damo-damo man.
Minit pa lang aksyon na art ang naglabay din sa atong kaginat pa sulod. May ara pa lamang 5, no? And may ara pa sa sulod, although hindi kita kasulod exactly para may ibaluan ta kung pila ang ara sa sulod nga mga pasahero aksyon art. But definitely, makakuha man kita sa Google pag mga information through Philippine Coast Guard kay sila man mismo. Actually, ginaulat man natin gani action art ang pag-aabot sa ocean jet, no? Sa sining aga kay inihalin abi sa Iloilo going diri sa aton pero wala pa so far sa sining tinuon action na art. Te kung naghalin sila to mga 750 guro to nito, basi mga 850 pa na mabot di? Roger, on that action na art, ay oo, ng mga 7:20. Anong oras kung naghalin sa Iloilo, aw? Alas 7:20, action na art. Ati dugay-dugay ara na sila da. Yes, Manungka naman na no? sila, nangalin si Iloilo, hindi man na mag-sobray sa oras, kay delay na kon sa oras, sobra sila mo. Roger, on that action art, I think mga sobra naman isa ka oras, kung mga 1 hour and a half siguro, kay... Buhi, magalit ang mga nagtrabaho, da makita mo galit nga medyo pagsik naman ng mga porter Ay, amo pa na kagina, yun na lang ta, kung di ng porter, atulong skilled, pero sa sulod ng bala, na ulat posible, kaya preparar naman, sigurado ang porter yan, buhi naman, no? Okay. Naistorya mo ang bal mo kay na, Sir Frank, nakuhaan mo siya tingog niya? Yes, action na art. Anong abe-abe, matian ta siya? Ang pahayag action na art ni Sir Frank Carbon. To Holland City. Sir, anong rason sir sa inyo on your part as sa visa nga sir wala pa nagkabiyahe sir? Number one, inalantaw namon kung pala ang volume sa pasahero pwede 2 o 3 na kaparto. Ibalik ko only for one vessel, sino po ito kami tatlo tumaog na po. Ang Carolina, Goroga, basa ka ng newspaper, wali radyo, sige lang sa kao, sige lang nahihigan ni Simana, na Simana, sige sa ka, sobra 2 na pesos, nahihigan ko bulan, na 2 pesos. So, for the increase yung prodo, di ginawa sa ang amon gasto, na binigyan ang prodo, kat ang volume sa pasahero. So, pagilan ka na kaya wala, kaya makaginansya ka mga tatlo at pukunduwa o mga pita. So, walang negosyo, walang maginansya mga pita. So, posibilidad na, hindi na akong sa pagsabado, kailangan maginansya mo siya. Kung pinapulong-pulong doon, nagkuha akong kasi. Kung tatlo mo kami, hindi kailangan makuligay ka mo hindi ka mo magpagtsalay. Yes, sa tiyak sining padayon o nagagdaga padayon sir nga pagsaka sa presyo sang gatong especially sa crudo sir. Is there any possibility kung in kaso man magka-resume ka mo sa inyong trips, is there any possibility nga mapapasaka o mo sa titihan sir? May posibilidad kung hindi ka man ang gaminan hindi ka na lang maayong sa gobyerno. Most likely, siguro kung siya daw fuel charge. Just to recover the additional fuel charges, hindi niligan na pinugan. Yung pa naman sa aeroplano, may fuel charge, no? Oo. So, in short, may regular liability, then may additional pa tayo para naman sa crudo. O additional nga crudo nga pagkitupo. Kung latuon tagit sir, may mga bagay o kung mga pagsulungan o kung mga requirements for you para makabiyahe ni Diwat sir ang visa. Una-una, kinanglan ma-apply ka sa imo itong ruta. Imo nga ruta, hindi na rin ahon nga regular permits. Most likely, na so nalan mga ito special permit sa Marina. Ang una mo, ang iyo. So, hindi mo magtulungan sa ibang dalawang na paskapan. Hindi lang lang may interval o safety purposes, diba sila. Tinuwan ka mo ba, tinuwan ka mo sulod, tinuwan ka mo sa purpose na nag-upay. Ang inaris na i-refer sa inyo. Aksyon Albino, kinala na. Kabahin sila kami ni Saga Pahayan ni Sir Frank Carbon, no? So, ang importante lang man na diriya, if in case kid man, magka-secure sila sa special permit
to travel, isa diri sa pagpangitaon man sang diri Aksyon Art ang interval o kung time interval between biyahe sa halimbawa sang Ocean Jet, Wisam, kag ang fast craft Aksyon Art kag hindi dapat magdudulungan para alalangay may mga pasahero Aksyon Art. Tiyan mo na, no, iyan na siguro sang Coast Guard kag Marina na kung paano nila himuan sang schedule kag siyempre intindihan lang yung matay kung ninali magbiyahe pang iban nga mga fast craft operator, no? Pero ang klaro nga kung leisure ka lang niya, nagawlagaw lang purpose mo sa Iloilo, no pwede, sir. Correct, Aksyon Art, no? No, pwede. Hindi pwede daw makasiling ka man ba? Alas 8:27, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Ang nakita ni Aksyon Alvin, kina nagsulod to, 5 pa lang kuno eh. Kanahot ang nagsulod, di ka nyo imagine, bala mag-39, ambot makabawi man ang fast craft. Sa ila sining gasto da, may crew ka nga on board, no? Kag ti ang imong requirements sa kadamon sa regular siguro nga trips kadamo damo kamong pasahero nga pwede masakay mo. Debla, ginapunggan na gani sa tong tiyempo. Payakapin pa kung mag-amo ng mga binulan. Sa una sang way pa ni, ang pandemic, damo yay, ang nagabiyahe, ara na siya. Balikan ta siya alas 8:28. May obligasyon ko aksonens before 8:30. May ara. Sige, si Aksyon Alvin. Balikan ko siya yung na short while na auto na niya sininga linya. Pero ang advisory nga klaro ginakaroon na, no, kay limitado gyapon ang pagbiyahe, no? Sa gusto to sa hindi, kung hindi kay mo authorized person outside residence, paimunong na isbalay mo. Bisan fully vaccinated ka pa. O may mga nagapuli, mga returning residents kay nang magpauli diya kundi siyempre alin sa ibang mga lugar. Tiyan mo ng requirements mo nga kinanglan mayara ka sang i-presentar na proseso mo paagi sa ESPAS, no? Amo na gyapon Aksyon Alvin. Aksyon Art aboning nga sitwasyon na diri, especially sa pag-istorya man naton tagina kay Sir Frank. Wala tayo ang Coast Guard na karon to ya, basi makasugilanon ka man siya. Roger, ang Aksyon Art, no? Kapit-pagit kung base man makasugilanon makita kay Chief Petty Officer kay si Chief Petty Officer na si Sir Campanier as to sa pinakadugang pagid nga mga information. Ayos na tayo kadoy, Petty ko tayo. Siling ko ayos na kadoy, Petty ko, may obligasyon ko. Yes, rekta sa patrol with Aksyon Nani Kiraw, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. So, bulan, tanig, kag dugangan tanig karon, kaya kabalo ka, itaas man presyo sang crudo basto 150 kuno per liter. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship is brought to you by Pampers. Buong gabi walang palit, posible. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbi.
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negro sa nun inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo ko nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod
nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawatang himo sa mga health protocols, you cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa atong mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon ha? Kakagigdo, no? Nga ako ng baka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story pangmasa. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon diri kita sa Lunes nga presentation October 18, 2021. Morning dara kay Richard Cantere, araman si Gerson, gamonitor na sila subong si Maricel kag Toto Berto, no? Bas pagpamuno sa ilabusing dira, no? Thank you gid sa pagmonitor sa ila ni Mrs. patunugan yung radyo nyo da para nga bation gistanan kay Juan Galiho, Family Galieno, Maria Lee and Romer to Albert, Shaina, Kate ni Sakat, okay? Crisel, Rina Marie Romero, Ruby Duluho, Bernardo Casipli, Berlin Casipli, Purok Kamunsilan, Barangay Balaring, Silay City. Thank you so much for listening. Halin kay Toto Rico Salazar. Okay, Toto Rico and team naton nga rada. Thank you gid sa inyong pagmonitor. Aksyon Hotline. Sa iluwan ko lang ni very quickly, kay nagligad nga si Mana, kibot lang kita nga gulpiada lang. May memorandum and it was confirmed by no less than the Assistant Regional Director sang LTO nga nagkabaton na sila sang memorandum nga nag-anatala na pagpatuman liwat, dumaranhig bla inang nagakabuhi lang ya. Ining isa sa mga mando nga gindihon sang Department of Transportation nga ang Motor Vehicle Inspection System subong nga adlaw ni liwato nga
balik ang iya implementation. Hotline. Dagligad to kundi si Councilor Dindo Ramos kung tani mahiring or mapatawag to siya mo sa committee conference with LTO and other government agencies. Galing kay Kumo, may mando man, ginhold in abeyance, no, waya na ginuntatad ang implementasyon sa to, ti wala na lang dayon ang iya tani nga schedule. Hotline. Ang lain, sinisiling ko dubling bukol sa mga ang driver subong sa madipasay nga salakyan alin tricycle, pagkadto sa jeepney, taxi, ariyo atensyon kamo kay buwas nga law, mapatuman naman ang lagko ang kumpanya sang langis mo. Sang pagtaas sa presyo sang gatong, idugangan pagid sang BIS ni ambot kung ma-appeal naman niyang transport group sa kay Councilor Dindo Ramos kung pwede may muantikang ini kay kabalo ka memorandum order kag ining ginhimo nga discretion sang DOTR ti ilalang nito disenyo mo way giman sang layini nga ginbalay sa Congress nga ti ipatuman gid ini pero ti ang epekto bla ding kakita imo nga kumadayon ni additional naman ni nga huol balayran sa mga tagiyasang salakyan nga nagaparinyo sa registration. Online sa hotline. Joining us this morning is Mr. Jigo Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center, ONDOC, sa aton nga linya. Sir Jigo, good morning. Good morning, Aksyon. Good morning sa aton mga listener. No? Labi na sa mga kinagubot na sa may alis, dito sa may Lakson nga smoke emission testing, may ngagagit. Kinagubot sila to subong, sir. Kayo hindi naman pwede na sila ka-operate? Well, amoning problema sa aton Aksyon kay ang gobyerno ni Talis ang pumuto mo kung may impusar sa mga laik kag polisiya, dapat may mga public consultation kag mga public hearing kaya ara natasubong sa uswag na communication, even gani ang tri-media subong pwede na ka-interview sa imo ang aton gobyerno no halos nalibutan na sa nagkalain-lain nga mga communication. So nga gulpihan na ini kay sang Bernes ara pa ta sa LTO naga-communicate pa ta dito. Dason gulpihan nila subong nga i-implement nila sa alis pati ta subong tricycle kag mga motor sa may pakadto kabog dalan agyan amon. Hindi sa dre sa duwa pagid sa may Lakso no. Hindi natin maintindihan kung ako ang Motor Vehicle Inspection Center nga pipila lang ka mga emission testing ang pwede niya implementaran kag pipila lang ang pwede i-akomodar. That's why kabudlay no nga mayara kita LTO Imamaylan, LTO Sipalay, San Carlos, Cadiz, mayara kita sa diri sa Bacolod, may Puntibidra patagani. So ano ni siya i-implement siya in Bacolod lang gyapon atong gaor bala ginambal nilang geographical area of responsibilities nga silay Bacolod kag Bacolan Japon kami discrimination na sa action kay magsiling kay gobyerno nationwide na yang memorandum circular wala niya specific kung kontra mo diyang mga politiko kag kung dilawa na yang pag-akusar sang national government wala niya matter kay stakeholder tamo gabayad taxes gabayad permit gabayad LTO LTFRB gabayad pagita sa syudad nasyonal. So, bisan kamo galiway gid kamo ni ang national to nga counterpart nyo. Kibot man sila nga amo na ning memorandum, sir? Yes, even ang ibang tatong sister affiliate member sa nakilalain ng mga region, tingala sila nga, kamo yan ginaduntan sa Bacolod. And nga ang gaor nga memorandum circular action act, nga wala ni siya number. Kaya dapat kung memorandum circular siya, dapat specific na siya nga number na pwede mo ma-search sa ilang kuan nga website. So anong buot nila silingon, limbungon, kaya na kuya personally aksyon sa grupo namon sa Kundok, naluoy na kami kay Sir Ruben Tampos mo sa LTO Bacolod, kaya iawan sa taga-stis niya sa gabi matapos ang ilang documentation, tuga sining bago na subong nga pag-implementar. Sa kuna aksyon mag-rito ka sang imos kakyan, diba, na mga 1/4 na piping sa imong OR. So ang yung OR duwa na siya ka-ipor na bantipar. Duwa ka-ipor bla, ang bantipar, gitbala yung bilog. So, dapat i-justify nila. Pabaloon nila ang Committee on Transportation,
Pabalo nila ang gobernador, kay kapos malang ni istorya ng mga auto naton sa media nga amo ning imposar naton sugod sa sining simana abi. Para pala hindi kapag garatol ang tao, sunti hindi mo mabalaan, hindi nagaling ma-process ang imo, kundi gapay nagaling ng mga barangay, ang aton sinita ni accommodation ng mga aksyonar. Okay. Tiyan mo na to, ari actually may kopya ko din nakita ko ning memorandum. Nabutang landing nga memorandum dated October 8, 2021 to the Regional Director of LTO Region 6, Chief of District Extension Office, all employees, wala memorandum number tuod ni Sir Diego. Actually, second times na gin-reiterate lang na twice na gin-issue. Wala memorandum circular number, but silingon, wala siya, suspitsuso na siya. Wala pala kabalo na si Undersecretary De Leon, wala siya kabalo. Wala pala kabalo si DOTR Secretary Tugati, wala kabalo si Galvantri. So, mga problema natin, kaya UR sa mga gina-issue nila dira sa Bacolod, wala na siya pirma sang representative sang DOTR, LTO, kundi lang nagpirma lang ginada, ang cashier lang gito ang barcode. So ano siya ka-legitimate? Kung lang taon mo, kay hindi man siya authenticated, wala man siya sang specific gid nga identity. So, dili lang nag-indiyon-diyon sa Bacolod, kaya nga sa Pontevedra Action Art, ang aton dito UR, under sa DBM, kag sa Treasury mo, ina pa lang may mga control number yan nga legal, no? So dili ang aton di nga UR subong kay gintay ko gini nga gingastuhan kag ginparinyo nga akon nga kagang-kagang para mabalaan naton balakon ano ginagilatago. That's why dili nabalaan naton nga hindi ma-justify sang LTO Bacolod kay tungod ang memorandum circular nagagi sa regional office na ang regional office subong hindi ka man to ka-communicate sa Iloilo kaya subong sa problema ang Iloilo mo daw gin-lockdown ng bilog na city proper so ang ara na da. So din kita ayaw bulig. Amo to sakto sa mga balmo, ngati mabalik naman kami liwat kay Kunsyal Dindo Ramos, mabalik naman liwat kami kay Gobernador Lacson. Ti problema gini, nagdungan pagkadaan nga alburuto sa presyo sang gatong buwas naman 1.50 kuno per liter siro. Aksyon Art, subo-subo gini ako sa batian mo yung presyo sang produktong petrolyo kay sa nagligan niya si Mana, ara na ta sa 17.50 mo ang gasolina. Ang kabugusan mo lang saka 1750. So kung ari kita sa krudo, ara na ta sa almost mga 1650. Kung idugang paninila, may butang natin madugang siya mga 1 piso, ara na ta sa 1750. So kung i-times mo na siya sa ginakonsumo sa driver nga minimum of 20 liters, mga moroles aksyonan, mga 340 pesos ang gindula sa bulsa niya. Ngay makalya pa natani pagkaon, bulong sa mga bata niya, vitamins, makalya pa natani bugas, uga o kung ano da. So makadto ni siya sa IBAT, BAT, ARBAT, ad valorem tax, excise tax, Trin 1, Trin 2. Ako na nga ang 26 to 20 nga bilis ang krudo, nagalambot sa 40 to 50 pesos tungkol siyang sobra quadruple nga implementation sa mga taxes nationwide. Not supposed to be nga kita sa pandemic, ginariya ni tanis ang gobyerno, anay nga i-reduce ini, like ang 12% na lang ibat, Aksyon Art, ako na natani nga bulig sa aton. Now, going back sa sining implementation no, sang MVIS, in other words, kung magkadto ka subong sa pila ka mga smoke emission testing or mga emission testing center, hindi kaya ma-accommodate, sir, kinanglan, diri ka gidya sa reclamation area. Amo ang problema kay naantrataron nila sa reclamation, mga single nga motor, tricycle, kag mga SUV lang. Amo na pwede ang mga heavy 4,005 kilograms. Ano na siya, special treatment. That's why, tikarain sa istoryana, nagligad kay Gaupod kami sa mga business group, like ni Sir Crispin Chua, kag ni Sir Pangcarbon. Gareklamo na sila, kaya nila mga empleyado, nagkakadilid, mag-report sa ila, kay tungod nga, hindi pala karinyo, sa mga salakyan, may specific, kaya mo, dire ka lang kita sa Bacolod nga may specific, kaya nga dito kagi dapat magpa-emisyon. Hindi yan pwede ko kapa-emisyon sa bata, pwede ko sa kabog, sa tangob, sa lihis, nga may amo naman, nga
Actually, ang amon sinipag-define is discrimination sa part sa mga basic sector, no? Ilabi na giti ni mga naganto sa dalano nato nadlaw-adlaw. That's why gusto nato ni palambot sa tigtalupangod sang local government unit sang Bacolod kag sang province of Negros na dapat makabalo na niyang national government. Base ilipong ning aton nga ang aton nga presidente o kung ang ning mapadalagan man senador nga si Sinoni, si Tugadi. So dapat hindi nila pagampangon aksyonar ang aton nga mga stakeholder kay gabayad kita as law-abiding citizen ga dapat kita mo nag-abide kita kung anong gusto nila pero kung hindi na nagkakadapat mareklamo gi kami aksyonar. Anyway, i-check na ni kay Councilor Dindo Ramos kung may ideya na ni siya parang at least may muan girayon sa mga nagkakaigo nga pag-akto kag mas-schedule niya kung kinanglanon kapag patigayon sa committee conference Sir Diego. Salamat gi sa time. Yes, aksyonar, salamat kita Aksyon Radio no kung makapatigayon sila as soon as possible para hindi na bala magkinagamong aton nga mga emission test. Nautod alas 8:57 na. Aksyon Hotline! Kulpiada lang niya mo. Amo na bala, memorandum, ipapanaog lang. Why magkitag question sa wisdom nila? Kay kung lang taon mo to, ang tinutuyo, bala siling isang DOTR, kay kuno, at least, ang tanan nga nagadalagan nga salakyan, okay ginang kondisyon. Kaling tidamo, man bagong salakyan nga nagaka-aksidente, kung aksidente ang basihan, sini. Sir Diego, sorry, ginauto ng aton linya. Thank you, Gidliwat, sir. Okay na lang to ya, pasalamatin na lang siya. Parang, Sir Diego, nautod ang linya. Salamat, kisira. Thank you, good morning. Aksyon Hotline! Ayos okay naman lang to. Isailuan ko si Councilor Dindo Ramos kay, actually nag-contact ni kita si after na bato ng memorandum, galing na timingan nga tapos na balay ng late in the afternoon na siya naka-reply. Pero today balikan ta siya kung available ang konsyal tas Bacolod kay umpisa pa kagabi nga communicate nato ni kay Councilor Dindo para tani mahingagaw tabla kag mahibaluan kung ano ang aksyon nga mahimo man sa nga komitiba nga makabulig hindi lang sanay sang mga dipasahi nga masalakyan kundi sa pangkabilugan no siling ko gani anay nga waay magkuan anay nga wala mag papili si DOTR Secretary Tugadi bilang senador sa pungsod Pilipinas, kulpiada lang niya nagtuhaw kang nagbalik naman ng klase sang kwanman, sang memorandum o kon order. Kamu na ning daan nga lalain na ning tao subong ka sitwasyon kapigado in the midst sang ari kita sumong tunga gyapon kun sa pandemic gyapon mo. Problema gining ginatubang nato niya. Ti ari may mga mando nga siling mo hindi gid kabulig kung lang tawon ta. O hindi gid makabulig subong especially sa mga transport sector nga ginawa malang gani nila ni kakwan nung kapaninguha. Although nga tikon tagiya kasang salakyan ang may responsibilidad sa pagparinyo sina kag balayran ng mga tagiyaman niya mo. Tilang tawon tanay ko na nung matabo kay kon may mga ginadihon nga mga kasuguan nga ginapatuman amo na bla kulang gid sa nagakaigo nga public consultation. Gapi na gusto lang niya. Daw pariyo lang na nga dito ya sa opisina ng DOTR nagatipon lang sila to. No, kag nagahimo sa plano sa drawing board nila without consulting sa mga sektor nga maapektuhan. Duha ka sa mga sektor nga maapektuhan, why sila ka paminsar? Sila ti amo niyang plano namon, amo niyang kayuhan. Abi, ano nga interes ang naproteksyonan nila diri? Mambal na to nga ti interes para nga mapalayo sa ginatawag nga aksidente. Kaya hindi man tarang nga aksidente, mga kalain nga salakyan o kung mga daan nga mga salakyan. Tidugangan pag ito, otro man yung mga gasolinahan, hindi man yung punggan, why may mong gobyerno siya because of the oil deregulation law. O maputi lang kalimutaw, tani why may mo na siya mga tagiya kumpanya sang langis, di kaya pinagusto, manas lang kung pilang patuman nilang increases. Kag kon magpatuman ang mga gasolinahan
gulpiada man, kaagahon pa yaga patuman na sila sang increase man. O, galing kay bangod sa oil deregulation law, why kita may mo, bla? Pakarunan tari sa udto, bla kay siling ko bukbudlay man nga sistema nga ato niya man. Nagapinagusto na lang niya, no? Nagapinagusto na lang ang pila nga mga ahensya sa gobyerno kay departamento, kapin pagid ang DOTR ni, no? Ang DOTR sa tutuod lang ti may mga daw hindi gid bara magkabulig sa pagsinalayo ta subong. Ngari kita sa pandemya. May amo pa niya nga mga style okay lang maniguro tani kon halimbawa ara kita sa normal nga sitwasyon pareho sang una, okay masiling ka. Okay lang na, kaya man na. Aksyon Hotline! Tamo na ni subong, huwag ka mo yung mga tagipusoon kang konsiderasyon da. O plus pagid subong, ang ginatagan lang di kag may ara lang sang permit, tinagaisahanon lang halimbawa diri sa Bacolod. O hindi ay maginutok na da, ano ang sitwasyon dira sa lugar. Inabala mga plano kung kaisa nga kung lantawon mo, kag kung pa-explikaron mo sila, grabe ang purpose ni nga lihok. Pero at the end of the day, pierdigid kita ya, no? Nga mga ordinaryo, nga mga pumuluyo. May lang gani kay ang plitihan nga ginaingos sa mga driver ni Way pag na-aprobahan. Ako ko sundi ko na isang sitwasyon sa mga driver. Pero abin nyo ko din kaso nga magpatuman, halimbawa nagligad to may plano, may increase sa pliti. Can you imagine, bla? Sino yung makaluluoy? Si Juan de la Cruz, ang ordinaryo mga tao. Why ka nang idya balik doon? Kag, pwede pa kayuan nga ayuda na nga kung may taas sa plitihan mo. Kaya aber, Councilor Dindo Ramos na ning imuon nga tikang sini. No kay gulpi lang dumaranhig, gulpi lang ni tuhaw na naman liwat, nagdulugyag, nagidya sa national government pagi sa DOTR nga ipatuman ini siya. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mare, pirmi ba di mo? Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema.
Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang Alas 9:11 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik diri sa aton sini nga pagpangalagad oy kay Pepper Parsley. Good morning. Amo niyang dapat aksyonan tani digong ang pagsaka sa gasolina kag LTO gina gapi na gusto lang da. Tiwa sa lokal galing LTO di kaluluoy lang ni sila kay way man ni siya labot-labot sa mga planos nasyonal to. Good morning, Aksonart! More power to ERB and to your program. Tami ako si Councilor Wilson Gamboa. Siling ni Ermar Saripada. Amo ko nung suportahan niya. Sige, Aksonart, duda ko sa BIS. May araw ni tao sa likod sa BIS kag LTO. Daw negosyo gid tani-tanan nga salakyan. Anong ginapili lang? Ang aksidente, ara sa driver nga haras-haras. Hindi sa salakyan. Tuon man ang iban nga ang nagkakaksidente man na gani siling ko. Damo man luxury vehicle gani nga nagka-disgrasya. Sige, pero dahil lang mahatag ko kuno anay siling Aksyon GM, pwede na ba katag ka premyo? Ari na siya ho! Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Okay. Ari na sa aton linya may nakasabat na hello, good morning. Hello, may ngaga. May ngaga. Si Aksyon Art, sino ba liyog ni? Alan eh. Alan? Kayo tayo na ka na feedback. Alan do ba ay litigog ya? Alan, ikaw ni sir? Oo, Alan Jabor. Alan Jabor, pilang edad ta? Ha? Pila ka ng edad ta, sir? Kapatid ko, kayo ba hinay ko yung kaya nag-feedback. Painayan lang tuod kay parang mabatian na mong ginambal. Kung siling ko pila ng edad ta gani? 56 ako, sir. Ha? 56. 56. Di nang imo address, sir? Sa Antonio Luna, Plaridel City. Antonio Luna, Plaridel Street, Silay, City, Bao. Kadibuina, simos ko na mo damo sa mga entry. Di ka nagabutan ko. Sir, isa lang buligan mo ko sa extra ko sa Aksyon Radio Bacolod. Magtapos report ng reporter. Una sa balita, una sa aksyon. Una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Very good. Welcome na kami sa katsagad siya. Sir, congratulations sa tagan. Taka 500, okay lang? Thank you. Hulatin mo lang siya ng text sa Amondri admin ha kay para mabalaan mo kung paano ka mag-claim siyang 500 mo ha? Dugan ako na pangatos ang balat ako muna ba pangatag 500 na pangatag na kamot. Very good. Sige. Congratulations. Halong gid permission regards sa inyo ha? Thank you. Congratulations. Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Aksyon Hotline. Ay, perting kalipay ni tatay nga nakabaton sang 500 pesos. Hulaton mo lang da palihog kay ga-monitor siya ga-feedback nakikatunog yung ka-monitor niya. Kung paano mo mag-claim ang reference number, kag kung sino nagpadala na, sige, hulaton mo lang da, congratulations. Ang maway nagdaog, may chance pa ka mo. Ikuan lang, make sure kang inyo sining number, aragid, no? Sige,
Kay Kuano, Ma'am Star Mayo, kay Sir Milili Oligo, good morning. Maninay, Jo Salanga, Maninay Jocelyn, Paring Turco Jungko, good morning. Andy Saludares sa Del Pilar o MH Del Pilar sa Pontevedra, monitor man siya. Diding Alojamiento, Martin Aliling, Araman, siga. Si Martin Gabriel Havilo Soles. Ang dalan ko nila to sa kono, nagpapayo sa bulig sa De Fuegos, Dos Hermanas, Talisay, Mumuyo, Alasigana, Sinda, Punta, Indi Kaagi, kami ang mga tracking nga may karga, nga tubo, tungod, guba. Guba ng nung dalan da. Abi, kayuhan nyo da, no? Taga Silay, Mayor, nanotabo da. Harapan Christine Minies, Willie Lobos, palihog lang nga happy 50th birthday, Kagawad Rudy Maamit sa Barangay Pandanon, DSB. Madam Elizabeth Malacang Gamala, Julie Gayondato Castillo, Maria Co. Ay, good morning, mother-in-law ko, Merlinda Diaz Co. Gapamatigid always, salamat. Bia Jonathan, thank you, Gid, Sarah. Thank you for listening. Noe Edwin Di Catoria Gonzales. Now, isailawan ko lang si attorney, Katrina Kanya, bisan lipot gilang kay today ang schedule mo sa ERB hearing para ni sa may mga opposition actually, no, may opponer bla. I-check ko ni ko na mo ni nga petsagin man, okay? Ti damo kabay nag-file sa kanamuon sa mga nag-file diri sa Bacolod sa ila application for registration kay bisan na tapos mo ng process sa Comelec Bacolod o din man nga Comelec office, it doesn't follow nga ti automatic kuan ka dayon registered voter ka dayon mo kag subong ti ang Ayala kinaba pero himala bla why bla sa nagpasaway nga nag-violate sang aton curfew kay inasling ni Aksyon Alvindo at least ulo adlaw na sila naglilinyada no sa mall nga ginapatigayon ang voters registration. Online sa hotline. Kay kurag we have attorney Katrina Kani on the line. Attorney, how are you? Good morning. Hello, Aksyon R. Good morning and good morning sa tagpalamati sang Aksyon Radio. Ma'am, i-check ko lang antes ko katuan ning gusto ko i-kuhaon nga update si mo. Kumusta subong da sa inyong ginapatigayon nga mall registration? At least hindi man to man ka damo tao na ginya. Subong aga daw kadamo sang pila naton Aksyon R kay tungod siguro nga sang Friday wala kita sang registration because nga nagpatigayon kita sang registration naton sa jail, sa mga PDLs naton Aksyon R. So medyo madamo-damo but natapos na naton pangatag ang number and nagasugod naman kita sa aton registration. I see. So ang target on the same number gyapon ang pwede naton ma-accommodate sa mga nagliligan ng mga mall. Sa Subo Aksyon Art, medyo nag-reduce kita sa number naton to 350 kay tungod nga may ara kita ginapatigayon nga ERB hearing. So medyo gintunga ta lang ang tao naton. So nag-reduce kita anay para ma-accommodate ang tanan naton nga mga nagapa-rehistro kag makapatigayon man kita sa ERB hearing. Bali ang ERB hearing kundi ang mga application da no nga may ara sa naga-oppose. Now ano ma'am ang system sina ginapatawag na atong gina-question ang iya sining ang registration kag ang oppositor ara na sila mamangila presensya. Yes, Aksyon Art. Diri man kita nagapatigayon sa ERB hearing sa Ayala kay ang aton nga mando is that if ang registration ginapatigayon sa malls, ang ERB should also be held sa mga malls man kung diin ang venue sa aton nga registration. Suliton ko lang 99 ni sila ma'am no ang ipatigayon yung hearing matapos siya subong hasta ni siya boss. Asa sa boss Action Art, yun nga lang naton. Okay. So ang ERB ang composition kamo mangyapon ni Ma'am Juan Sales. Yes, si Ma'am Sales sa DepEd kag si Attorney Pauyon sa aton nga local civil justice. Okay. So ang result sini kwaon na namon guro sa imo mama no sa buwas para kumpleto na kung pila ang why gin-approve ang application, pila ang gin-grant para at least may inform tang public. Ma'am, sa gusto pa magparehistro, hasta pa ba sa inyo ang ang inyong schedule?
Yes, sa buwas, ari pa kita gihapon sa Ayala Mall. So Wednesday to Friday, mabalhin kita sa Robinson. And then sa 25 to 30, patigayon nato ang registration natin sa Lasal. Okay. Sige, damo siguro itong mga kaaka, hinakutay, jutay, malanggali, 99 lang gali ang ginaupunihan. Balanta man na action art kung inatanan ma-approve naton or ma-disapprove based sa ilaman nga opposition at based man sa mga documents na i-presentar sa aton sa mga opposed applicants. Aha, sige. So, kabay pang magpaganaga na ni kung magtapos, magtapos na sa sunod last week siyang registration silingkot, kabay pa tani siya Lasal, magjutay na lang ba? Kabay pa tani action art. Sige. If transfer registration, makumudar pa na? Yes, tanan nga type of application ginabato naton sa subong at sa October 30 action art. Ang ginayo lang naton tanan nga mga although nga do medyo mayo-mayo man kay for today, do kompleto naman ang mga requirements nila. Hopefully in the coming days sa aton nga registration, ang tanan nga mga aplikante may mga dikdik na nga mga requirements action art. Pero anong needed? Anong kinanglanon mo kung transfer ka? Valid ID na may Bacolod address ka na, action art. Kung wala ka valid ID, amo na siya nagapangita kita sa mga additional Guarantor. Transfer, no? Especially transfer within, no? Ginapangitaan natin sa additional documents. Kung wala naging valid ID, amo na siya ang guarantor na masulod action art. At make sure lang nila, ang guarantor nila, the same sila nga puro, kahit sila matter naman na siya ang portion sa precinct number action art. Sige, thank you for having you this morning, Attorney. God bless, keep safe. Thank you, good morning. Kailaga pala, yun to hindi talang sa pag-awaton, ARB hearing to siya gali. To basib lang mambal, to kung nang hearing, ay naano ni siya yung gagawakal panada. At sa mga nuyag magparehistro, may tiyempo pa mo until November or October 30, ang inyo pwede magkadto no, sa sining mga areas or dira pati gayunon mga venue sa sining registration ongoing extended COMELEC voters registration. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang balita. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ng alam. Samtang nagalain-lain ang manager
sa Manila Broadcasting Company. May ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with this siyudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung domain na naman ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. Bakit sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, ito ko nagtamog ko dito at that time. Simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin
this should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati. Ang ay kin siya dayan na yung pagbasa ike o sino rin maggubat o monitor man ang Dr. Average Pure Mangosteen Capsule and Ting combination na muning ginaremind with sa inyo agod nga mayara kita sigurado nga proteksyon sa aton sining nga lawas layo kita sa naman nga balatian kapin pasubong masintomas mula sa COVID-19 no muning pinakadelikado gid kinahanglan halong gid kita kapabakuron tang aton immune system kag resistensya pagi Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila